this assembly of true believers, we're called to worship in one accord, of the same heart, of the same mind, obeying our Lord, giving Him glory. Our eyes are opened to see His power extend through men, sharing the faith, sharing the hope. In Jesus we stand. We are the holy nation, drawn into strength by praises, gathered in celebration unto the chosen one. Now as His body is incarnation, let us go out with our vision changed. We set apart our lives, our hearts to honor His name. We are the holy nation, drawn into strength by praises, gathered in celebration unto the chosen one. Only the hearts that embrace in worship sing His kingdom come. Mortals join the mighty chorus, which the morning stars began. Father, love is ringing o'er us. Brother, love binds man to man. We are the holy nation, drawn into strength by praises, gathered in celebration unto the chosen one, gathered in celebration unto the chosen one. We are the holy nation. Mayong agagid sa tanan kag dalayaw ng Ginoo nga yari kita makainupdanay sa simba sa iya sa espiritu kag kamaturan. Inapangabay ang makasarang sa pagtindog, makalihog magatindog kita. Dali magkanta kita sa kalipay kag maghugyaw kita sa Ginoo. Ang palalipdan nga bato nga nagluwas sa aton. Magpalapit kita sa iya nga may pagpasalamat. Kag maghinugyaw kita nga nagakanta sa mga pagdayaw sa iya. Kay ang Ginoo gamhanan niya Dios. Gamhanan siya nga hari kag labaw sa tanan niya Dios. Magapangamuyo kita sing tingob. Ginoo nga akon Dios. Sa imo ako nagapangamuyo kag nagasalig. Ginoo, tudloy ako sang imo mga pamaagi. Tudloy ako sa pagkabuhi nga suno sa imo kamatuoran. Kay ikaw ang Dios nga akon manuluwas. Maayo kag matarong ka, Ginoo. Ikalipay ko ang imo gugma
kag kaluoy adlaw-adlaw kabay pa. Magakanta kita sining kanta sa pagdayaw gugmang Diyos nun. Gugmang Diyos nun itupungan sa langit kalipayan. Imo kami pagbuyan sang kaluoy hubungan. O Kristo nga manunuyod, putli ka kag may gugmaon. Magduaw ka man sa amon, buyin tagipusoon. Ihuyog ni Espiritu mo sa amon baladyagon. Maamitaman sa imo kapahuwayan niya ngayon. Buhang kaluyahon sang mga kasalanan, sa pagtuo magpadayon tubtob sa katapusan. Malapit makagagahon sa pagwasman sa amon. Butang agom ang kabuhingan dayon. Ambahon ka sa walangan, kagamon ka anak doon. Pagdayawon ihapon man, gugmang ani magpalipitan na mabuti sa imo. Sang kalwasan makita kag pasaguli-gulo. Atubuha sa himaya, tubtob sa kalangitan. Sa imo tanan masungka sa gugmang yaman. Pwede na ang tanan makalingkod. Paghatag ta ang iningation, malipot nga tion sa paglinong, sa pagtuad naton sa aton pangamuyo sa Ginoo, mga pagpasalamat sa iyang ginhatag sa aton nga kadaugan sa sini nga semana. Kag sa madumduman naton nga mga kauturan nga gakinahanglan sang pangamuyo, aton sila nga pangamuyuan. Gadayaw kami sa imo Dios nga manunuga. Imo ang amon kabuhi, kag dapat lang nga itugyan namon ini sa imo. Nagakadapat ka nga simbahon kag pasalamatan. O Ginoo Dios sang tanan, wala sing Dios nga pareho sa imo sa langit o kun sa duta. Ginatuman mo ang imo kasugtanan, kay napakita mo ang imo gugma sa imo mga alagad nga nagasunod sa imo, sa bugos nila nga tagipusoon. Ginatuman mo man ang imo ginpromesa. Hapang madamo gihapon sa amon ang wala nagasalig sa imo, patawara kami. O Ginoo nga amon Dios, imo ginabantayan kag ginatuytuyan ang imo katawhan.
paagi sa imo mga pulong. Butang kami maging masinulundon sini, hindi lang sa amon mga baba, apang labi na gid sa amon mga binuhatan. Patawara kami Ginoo kung kami wala na nagahatag sa amon tinion, sa imo adlaw-adlaw. Ginoo subong, ginapangamuyuan namon ang tanan nimo nga mga katawhan sa sini nga simbahan. Ayhan ang iba nagakasubo, nagakasakit, yara sa kalisod, ikaw gid ang magabulig sa ila. Kabay nga mabatyagan nila ang imo presensya, kag mas magapalapit pagid sila sa imo. Ginapangamuyuan namon subong ang amon mga kauturan, ang Christie family, especially Nika, Ginoo. Salamat ikaw nagaayo sa ila. Padayon ikaw Ginoo hikap sa ilang mga kalawasan. Padayon ikaw magkukupod sa ila. Subong man kay Pauline de la Cruz, Emilio Alvarez, Gisela Vargas, and Edna Kieves. Ginoo sa sini mga panahon, kinahanglan kagin nila. Kabay padayon ikaw Ginoo magatoy-toy kag mag-aayo sa ila Ginoo. Buligi ang mga bulong nga ilang ginatumar, ang iban sa ila Ginoo under medication, kabay nga makabulig ini sa pagpaayo sa ila Ginoo. Subong man kinapangamuyuan namon ang kaalam kag paggiya mo kay Stu Hunkolada Saino sa pagkuha ya Ginoo sang exam. Kabay nga ang tanan niya nga natun-an Ginoo madumtuman gid niya. Kag ikaw man magapanumdum sini sa iya, tagaay siya sang kusog kag kabakod sa iya nga pagtuon. Nga makapahuway man siya Ginoo before sang iya nga exam. Tagaay siya Ginoo sang peace of mind. Gapangamuyo man kami sang safe delivery ni Risa Vertera, and sa mabot niya Ginoo nga birthday sa August 20. Salamat Ginoo sa sinya bugay, sa kabuhi nga ginhatag mo sa iya. Gani nagapasalamat man kami ngayon nga kabuhi. Ginahalad yagid sa imo ang tanan niya mga ginahimo, gina-acknowledge kag niya Ginoo. Buligi kami Ginoo ngay pabatyag sa amon nga manging mainito ng amon pagserbisyo sa imo kag sa imo mga katawhan. Ginapangamuyuan namon ang tanan nga kapasuran kag tanan nga gintugyanan mo sa pagpangulo sang simbahan. Hatagi sila sing kabakod sa pag-alagad sing mapinadayunon sa imo kabubuton. Agud paagi sa ila kabuhi kag ministeryo, ila ikaw mahimaya dira kay Kristo. Ginoo, wala kami iban nga mamitlang nga mga tinaga kundi ang pagpasalamat sa tanan nimo nga kaayuhan sa amon kabuhi. Ginadayaw ka namon kag ginasimba. Ini ang amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kinatang
to sing. I can sing in the troubled times, sing when I win. I can sing when I lose my step and I fall down again. I can sing 'cause you pick me up, sing 'cause you're there. I can sing 'cause you hear me, Lord, when I call to you in prayer. I can sing with my last breath, sing for I know that I'll sing with the angels and the saints around the throne. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. And it makes my heart want to sing. Want to sing, to Salamat gid choir, no? Katahom gid sang sinangambahanon. Wa gid blessing may makapugong sa pagkanta para sa iya. Labi na gid sa sini nga adlaw sa pagsimba. Sa sini nga aga, kaya excited ako tungod nga mag-umpisa na kita sang aton nga bagong series, no? Sa aton diri sa way pa nakababalo, naga-series kita. Aguto pasunod gid ang aton nga pag-tan-aw sa mga pulong sang aton nga Ginoo kag makabuli gid sa aton. Dira sa aton nga mga programs may outline dira sang akon nga wali kag kabay pa nga ma-fill upan ninyo, no? Nagakaubos ang aton nga mga ballpen, pero kung may ara ka mga ballpen lihog sulat tinyo da gusto makasubaybay gid kamo sang aton nga ginapatugsilingan sa sini nga aga. Ang aton nga dinalan makita sa Matthew 25, no? 14 to 30. Malawig ini pero sa kada punto ipakita ko kung anong corresponding abi nga point that I would like to share with you. In fact, you can also see that, no? Makita nyo ina sa aton nga outline, sa aton nga mga programs dira kag makasunod gid kamo para magdulot gid ang ini nga mga pulong sa inyo nga mga panghuna-huna. Excited ako tungod nga ang aton nga pagkapatugsilingan kag pagpamalandungan amo ang mga libro nga Ecclesiastes, no, kag Proverbs. And this, by the way, amo ni ang isa sa mga maalam, no, ang maalam ang nagtagsulat sini. In fact, he is considered as the wisest man sa kalibutan, no. Ang ngalan niya si Haring Solomon. Ginatanaw ya dira nga kung paano kita magtipig sang aton nga mga kwarta, paano kita mag-save, no? Paano kita maglikaw sa utang, how can we make the most of it, and how to make our money work for us, not on the other way around, no? That we work for money. Lain gid na ang ina nga konsepto. And so during the course of the 7 weeks that we are going to have, malan nyo kung ano, mabalanta ang ini nga mga foundations as well as the spiritual laws of our financial fitness. Ginatanaw ta ang financial fitness. Sa siningadaan subong kinanglan tagi dinhi kay ang mga naga-downhill, no? Downhill ang aton nga ekonomiya. Hindi gid mapakta ng aton nga economy. And if you look at it, so, ang mga imol, naga-imol na gid, ang mga manggaranon, naga-manggaranon lang. And I am praying especially for this because, you know, I care for you. And luya ko nga tanawon, ang ini nga mga, actually bala nyo ko na no, ang ini bala nga financial thing, mas damo ni ang ginahambal sang aton nga Ginoo, bisan pa kumparar sa heaven and hell.
Matingala ka nga, pirmi ni Jesus ginistorya ang parte sa kwarta. How? Because he believes that this is very important sa aton. And God is watching on how we handle sa aton nga mga pilak to see kung masaligan kita o kung hindi. Nanungod sa true spiritual riches in heaven. So makita natin dira nga ang ini nga parable nga ini ginahambal dira ang ginatawag bilang nga talent, no? The parable of the talents ang pagtanaw sang iban. Kag ang ini nga talent kung kisa ang panumdum naton iya the gift of singing, no? The talent of your abilities, no? Your shape, your personality. Pero ang tan-aw gid diri amo ni ang kwarta. Kag it is a story about the rich businessman kag tam-an gid ka manggaranon abot siguro one of the top billionaires in the world today. Pero amo na bla, he divides his wealth kag sa una way pasang mga bangko ginhatag ya sa iyang mga servants kag sa ulihi ginapanumdom ano ang ginhimo nimo sa sini nga kwarta nga gintugyan ko sa imo. And so out of this story we can find spiritual foundations for physical and financial fitness. Kag kun may ara ka mo nga mahimo nga mag-take down notes, madala nyo ini sa balay kag pagapamalundungan nyo ini. Ang Matthew 25:14 naghahambal sila nga, the kingdom of heaven will be like a man going on a journey. Ito lang manggarano ng tao. He called these 3 servants. Wow, matuod gid manggaranon, hindi bla kay kun may ara ka gani nga isa ka manugbulig sa inyo balaya, okay gid ya. In other words, may ara kang inog suldo sa iya. Pero kung 3 iya, grabe kadamo gid to sa imong nga pila. So, the kingdom, he called his 3 servants together and entrusted his property to them. Okay, take note of the word his, no? Ang iyang property, gintugyan niya. Kag ang tugyan sa in English, of course, is what we call stewardship. No? Ginistorya taman diri, ananungod sa being a good steward. But whether you are a manager or involved in a management position, actually, amo nang pagtawag sa aton mga stewards kita. And even sa aton nga pagbangabuhi, we are called to be stewards of our health, our minds, our relationships, and our opportunities. Everything you have to be a steward or a manager of that. And so what are the points, spiritual and financial laws and foundations that we need to build our lives upon? The first is this. Sa pagtanaw naton, everything belongs to God. Mambal ka, uy, nano man naman, pangabudlayan ko niya, nagbaka-baka ko siniubra iya, nga mambal iya nga iya managyapon sang Diyos. Well, actually, everything that you have right now is a gift from God. Ipasudlon ta gina sa ulo iya, kung wala yung Ginoo, matsyag mo makaangkon ka sa amo sini, wala hindi gid. So in Matthew 25:15 it says, to one servant he gave 5 talents of money, for another 2 talents of money, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he left on a journey. So wala, ginatagan niya, and a Roman talent, by the way, kung ang gold, amot kung tagpilang gold subong, daw 2,200 bala per gram. Pero ang ginistoryahan diriya is about an ounce, no? An ounce is about $2,000. Muna ang pilak, ang manggad sa subong. So, if you have a talent of gold, bala mo kung ano, may ara ka nga mga at least, no? At least kung mag $2 million. Di mga 100, amo na kadako sang kwarta sang unang mga tinion. So if you have about 5 talents, that's about $10 million. 10 million ba o lapit-lapit man sa pila ka million in pesos, do hindi tanagani na masolbar. But the point is this, that God has made a huge investment sa imo nga kabuhi, and we'll talk about that later. But the first law is this, that our God says that He possesses everything and it all belongs to Him. Manggad, balay,
properties, possessions, it all belongs to Him. Now, the second law is this. We are talking about allocation. God has loaned me the money. Ginhatag niya lang ini sa aton iya as a loan. And we should remember that money is a tool to be used and put it to work. May ara nga kanta sa una si BJ Thomas, loving money and using people. It should be the other way, around. We use money and we love people. So here, in Matthew 25:16-18, it says, the man who had received the 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more. So hatagan siya sang sining alone, pero ginhimo yaya nga gininvest siya. So also the one with the 2 talents also doubled his money. But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and just hid his master's money. Of course, when we talk about money, gambal ang iba niya, money is the root of all evil. Hindi na mo ginahambas ang Ginoo, kundi nga the love of money is the root of all evil. Money is basically neutral. It can be either used for good or used for bad. Depende na sa imo nga spiritual maturity, and that's why we call it a spiritual discipline. Sige nga, put your money into work. Now, ang ikatatlo naman iyang law, makita na sa Matthew 25:19. Sige, after a long time, the master of the 3 servants returned to settle his accounts, which points us to the third law. Kag anong ini nga law? Accountability. That one day, God will audit me. No, it's not the IRS, the BIR. No, hindi sila mag-audit sa imo yan, the Commission on Audit. No, it is God who is going to audit you. And here's the point. He's going to come and settle the accounts. Kaya nagapanumdum kitabla, do you think that God has placed you in this earth para sa imo nga kaugalingon? Hindi gid. Ginbutang kita sa Ginoo para sa iban. God has given you an investment. He invested in your life and has given you certain gifts, abilities, talents, opportunities. He's given you certain resources. Pero ang pamangkot bala sa ulihi, ano ang ginhimo nimo sa mga resources nga ginhatag sang Ginoo sa imo nga kabuhi. So going back sa Matthew 25:20-21, naghambal dira, the man who had received 5 talents brought the other 5 he had made. Master, he said, you entrusted me with 5 talents. See, I have gained 5 more. His master replied, well done, good and faithful servant. Then the servant with the 2 talents of money also came. Master, he said, you entrusted me with 2 talents. Now see that I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. Ang ikatatlo naman niya, amuning daw masubo-subo gawa. Then the man who had received the 1 talent came. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid and went out and hid your talent in the ground. See, here is what belongs to you. Bao, grabing reply. Amuning kasubo, ilbla. Bantayan, tagidini. Nga hindi amuni ang ihambas ang Ginoo sa aton nga kabuhi. Sila nga, his master replied, you wicked, lazy servant. Many a times, baka balang ati, bad investments. I am the victim here. Ako niya nagamuna. Pero ang iniyaw, ginobra, gintago niya, waya ginasing ginhimo nanungod sini. Actually, ginhambal pag inisang, sang sining rich ruler. Sining niya, you should have at least put my money into the bank so I could make some interest. Tani, amo ini ang tabo. No? Tani amo ini ang tabo. Instead of you digging a hole in the ground and burying it, you could have at least made some money on it. So, 4 nga law, no, nga dapat naton panumdumon is this. What we call utilization, that I must widely use God's money. God expects me
to use what I've got. Hindi nga sila nga i-hoard mo, hindi sila nga taguuni mo, hindi nga pungkuan mo lang ina or bury or deny it. Money is a tool and is meant to be used. Hindi na kinanglan nga stockpile mo lang yan. May ginahambal na gani ko nga money is like a manure, no? You spread it all around like fertilizer, everything grows. Pero kung taguon mo gani iya, di nagabaho lang. No, it's the stinking. God says money is to be used. And God expects me to invest what He has given me. And that's the problem with the third person, no? With the third servant. Cautious siya, no? Cautious siya. He's conservative. Nothing ventured, nothing gained. He just sits on it. And he takes what his master has given and kagwaay gid sa may ginhimo sa sina. Actually, the word we usually use is money mismanagement. Pero kung maghambal ka gani nga, you wicked servant, why ka gid sa may ginobra sina? It's a serious sin. Kung maghambal ka nga wicked, it's compared to rape, it's compared to murder, it's compared to slavery, to bondage. I think of those things as wickedness. And so, magambal kang Ginoo guro sa akon, Jack. Anytime you misuse, abuse the resources I gave you, you are wicked. If you don't use them wisely, that's wicked. And this is a test. I put you on this earth to trust you. If I can trust you in heaven with greater responsibilities, then hindi ko na makatrust sa imo sa siningaduta on the things nga kung may arak ng serious money mismanagement issues. He said, doing nothing is inexcusable. Ang ikalima, among what we call motivation, I must move against my fears. Nga matsyag mo, kung nga hindi magamit ko kung mag-invest, no? O kung pag-iuon yung iyang kwarta. Ani ang sabat sa Matthew 25:25. Sabi nga, I was afraid and went out and hid your money in the ground. So, nadrok sa. And many a times we are so cautious. But you see, when we venture, especially doing for the Lord's work, and we respond as well as what we have earned by giving back to the Lord what He has given to us, amo na ginatawag nato nga tithes and offering, God will return even much greater things para sa imo. Ano natabo iya? Sa isa ka tawo nga waya gingamit ang ini nga talent sa aton para sa Ginoo. Sili nga sa Matthew 25:28-29, sili nga, take away the money from the servant and give it to the one with 10 talents. To those who use well what they are given more will be given, and they will have an abundance. But for those who are unfaithful, even what little they have will be taken away. Baka subo sini, no? So we must move against our fears. And I am, of course, dedicating blessing sa mga business establishments, no? Labing coming from you. And the point is this, go ahead. If it's going to be used for God's glory, God will prosper it. Amo na gani nga kita kung isa na budlayang kita kapin pa kung may talent kita sang singing, nadlo kita nga base, hindi man namian ng mga tao. No? If you have a talent in business, then there will be fear, of course. Ano na lang ayhan ko maputo ko, ano na lang kung hindi mag-prosper ang ako ng negosyo. But then, if you want to move towards what we call financial freedom, I believe that we move out of the fear that we are having right now and just pray to the Lord, Lord, guide me, direct me in whatever that needs to be accomplished. The sixth law, which is very much important, is what we call application. And we say, if I don't use it, I'll lose it. No? Kung hindi mo bala makita bala kag magamit ang imo na, even the muscles that we have, if you are not using your muscles for walking, for running, madula mo gid ni ang ining strengths ang sini
nga masos. And this is the principle of the universe that you cannot deny. If I don't use it, you will lose it. If you're not using what you've got, you don't get what you've got, even for a greater purpose. If you do not use your mind goes dull. If you refuse to practice, I lose that ability either in sports or in music or any other area. Madula mo ang ini nga mga talent. In fact, this is the challenge. Labi naging sa blasa may mga talent in singing. You use it for the glory of the Lord. On the other hand, if you do it wisely, God gives you more. Amo ini ang principle, no, nga ginahambal naton sa aton nga mga kabuhi. It will always come back to you. In fact, mention dira exponentially, no? If I sow one seed of corn, matiyag mo one seed lang o kung one corn lang, hindi, it's the whole kernel nga makuha nimo. I always get back what I sow. And there's one more law, and here we are going to end. It's what we call compensation, because God will reward me for good management. Verse 21, the master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. Now I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." And that is the reward. Affirmation, promotion, and then celebration. You have been faithful. In a few things, I will put you in charge of more. But the best things that can happen is in Matthew 25:21, when he said, the master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will now put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." And so, kung ang Ginoo subong abi mag-audit sa imong mga finances, anong ihatag yang grade sa inyo nga mga kabuhi? Because this issue is going to be an eternal issue. If you are not faithful in unrighteous money management, sino ang mag-trust sa imo? Ang Ginoo bala mag-trust sa imo sa mga financial richness in heaven? And so, I want you to have the good roles, the good responsibilities, the good rewards in heaven. And as your pastor, I'm praying that you will learn these principles and apply them so that hindi ka mo magsulod sa sini ng mga problema sa kwarta. I want you out of debt. I want you to succeed. I want you to prosper. But more than that, I want you to be what God wants you to be. Can God say, even at the very start of our series on financial fitness, can God say, "Well done, good and faithful servant. Have you entrusted him with your resources? Because if you did and invest it for the Lord's work, God will prosper you." And so, again, let's continue to stand firm in the Lord, because that's the only way that we can go through this havoc world that we are encountering right now. Standing firm on the rock of our salvation. Stand
Efeso 5, versikulo 2 nagasiling. Dapat makita perme sa inyo kabuhi nga ginahigugma ninyo ang iban, parihos ang paghigugma ni Kristo sa aton. Kaginhatag pagani niya ang iya kabuhi para sa aton bilang mahamot nga halad sa Dios. Pwede nang tanan, kahatag sing ilang mga halad kag mga dulot. Ginapabay ang makasarang sa pagtindog para sa pagpangamuyo. Mga muyo kita, pasalamatan ko ikaw samtang nagakabuhi ako. Bayawon ko ang akon mga kamot sa pagpangamuyo sa inyo. Pagabuksan ko akon mga kamot sa pagbulig kag paghatag. Ipahayag ko ang akon pagtuo paagi sa paghalad sang dulot. Kabay pa. Pwede nang tanan makapungkol. and see all the perfect colors. Together, shout out, I belong to God. Shout out, I belong to God. Shout out, I belong to God. We will lift our hands, we will jump high to praise the one who gave us life. We will spin around and look for someone, give a high five and sing along. Shout out when you're jumping up and down, when you're spinning round and round. God's seeing everything you do, 'cause He's watching over you. God is watching over you, 24/7 watching over you. Your life is in His hands, whoa, whoa. He's got great big plans, 'cause He's watching over you.
I would like to thank Pastor Eunice again for coordinating this together with the staff, no? Her staff, her assistants, and natigayon gid ang ini nga hilikoton because of what she did. And this is the first time after 2 years of the pandemic. Actually, last year naka-virtual kita nga VCS, but now we have exercise ang aton nga face to face nga VCS, and we have about a number of students who have come. Also, I would like to thank our parents, no, nga nagpasugod sa ilang mga kabataan. Why man kita sa mga experiences of infection diri, and we are glad that again they are being safe and they have observed man sa mga proper nga mga protocols. So again, thank you Pastor Eunice, no, and together with the student Pastor Sarah, kag sa mga food donors mo, no, gina-appreciate gid namon ang inyong mga bulig. Again, we would like to welcome you to our worship for today. Amot kung may-ari kita rin yung bag-o lang gid nga nagpanimbahon. But we also would like to welcome those who are worshiping with us online. Mga 19 ni sila kabilog, but I'd like to recognize Faith Ladera Española from New York City, si Jonah de la Cruz from Hong Kong, si Nancy Doronila now in Tennessee, no, a short vacation, and then Madeline Miparanum in Lambunao, Leia Babaoy from Roa City, and then Nestor Leble, no, sa California, si Inday Saling, Sydney, worshiping with us from Sydney, si Noraline Oriemo, si Luz Balena from Canada. Amo ni damo ni sila although nga sila lang nag-mention where they are coming from. Kaya gina-invite naman sila nga, please let us know where you are coming from so that again we can recognize and identify you and pray also for you. Also, we would like to thank labinagid si Allen kag si Lorena Arais for beautiful flower decoration subong, no, kag katahom sa mga bulak amuning ila iya nga commitment sa Ginoo. And then happy birthday to the following, and if you're here, kindly raise your hand please. Lourdes Bonilla, Cecilia Fran, Pastor Yoshilin Pedroso, Tristan Andre Castellano, and Kyrene Hiroche. That will be for tomorrow's birthday celebrants. Kenny Dion Peñafiel, Candice Villanueva, and then on the 17th, Oliver Alimuot and Dr. Betty Pulido. On the 18th, Jude Mark Calzas, Joe Vincent Minguez, kag si Ma'am Gemma Torres, the Secretary for our Trustees. On the 19th, Agnes Lucy Bilyesa, Emilu Manayon, and Lawrence Piscol. On the 20th, Faith Ganancial, and on the 21st, Wesley Hortilano. So 20 pagigili si Vertera, no? Si Riza Vertera, happy birthday and God bless you. And so, again, thank you for coming, and I believe that now we're ready to sing our closing song. Ginapangabayang tanan sa pagtindog palihog sa aton nga pagkanta sa pagtakop kung ginabati-bati ka sang unos. Kung ginabati-bati ka sang unos, kung paglao mo na malasing bugos, isip ang bugay mo tag-isa-isa. Nahatag sang Ginoo manganghag ka, pag-isip at tag-isa-isa, ang bugay na ginhatag niya. Pag-isip at tag-isa-isa, pag-isip at tag-isa-isa naman. Sa ulan pala ikaw ang nahulaan, mabugat ang kusong inigipasan. Isip ang bugay di maluha-luha,
patag-isa-isa, ang bugay nga ginatanggihan. Pag-isipan, tag-isa-isa, ang bugay nga tag-isa-isa. Karon sa iya sarang makabantay sa inyo gikan sa pagapukan kag makatubang sa inyo sa iya himaya sa walay dagta nga may kalipay. Sa isalamang ka Dios nga aton manuluwas paagi kay Kristo nga aton Ginoo ang himaya, pagkahari, kagamhanan kag pagbulutan sa wala pa ang tion kag karon kag tubtob sa gihapon kabay pa. Magalingkod ang tanan kag magpadayon sa pagpamalandong. Be not dismayed, whatever betide. Beneath His wings of love abide. God will take care of you. He will take care of you. Through days of toil when hard the fate, when dangers fierce your path.
Amen. Saliwat, maayong aga gid sa tanan. God bless everyone. Magakilitain naman kita sa sunod nga semana. Maayong aga.